Gaan pag may kasama. This time check is brought to you by Coke. Coke with meals. Buksan ang magic ng Pasko with Coke. Once upon a time, ay nanay. Naglabas ang brief, the end. May isa pagid ka nanay. Naglabas ang brief, uniform, bed sheet, long gown, ball gown, wedding gown, red carpet. Bangot kang iyaging gamit. Champion blue, long bar. Sulit matakas ang mansa sa damang labada. 1850 SRP lang. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman. Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, lahat tayo ay exposed sa mga free radicals gaya ng kemikal, polusyon, stress, and unhealthy lifestyle na siyang sanhi ng mga karamdaman. Labanan ang free radicals, palakasin ang resistensya ng katawan. Mag Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea araw-araw. 100% pure, natural, and organic. US FDA and Philippine BFAD approved. Mabibili sa lahat ng Mercury Drug at leading drug stores nationwide. All natural, original. Dr. Alfred's Pure Mangosteen. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya! May double whitening sa papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Boom, puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Nagatukar naman bala ang imo arthritis sa siningatig ululan? Tapnaon na ina, paagi sa pagtumar sang Dr. Pinoy, Squalene Capsule. Sa Cadiz City, inyo mabakal sa Our Lady of Pilar Drugstore, Marlos Pharmacy, Shirley Joy, 978 Pharmacy, Emergency Pharmacy, Grace Pharmacy, St. Veronica Pharmacy, kag The Generics Pharmacy. Sa Victoria City, inyo mabakal sa St. Roque Pharmacy, Burl Vitra Drug, St. Anthony Pharmacy, 3JE Pharmacy, kag Grace Pharmacy. Available man sa Banwa sang Manapla, kag mabakal sa Sherika Pharmacy, kag sa Chrismar Pharmacy. Gani ano pang ginahulat nyo? Magbakal na sang Dr. Pinoy, Squalene Capsule para sa imo ikaayong lawas. Sa lapit nga tiyanggi may mabakal nga tiyanggi. Amo nga kami ni Mami, sadya pirmi, kay inog snack time, pirmi may Chucky. Presyong bulilit nga sulit kay bulilit. Ang Chucky Bulilit Pack mabakal na sa pinakalapit nga sari-sari stores. Sa SRP nga 12.50, may ara na chocolating nga kanami at may ara pa kanami sang gatas. Sulit! Kaya Make snack time, Chucky time. presyong bulilit nga sulit kay bulilit. My chocolatey body, Chucky. Chucky, make snack time, Chucky time with Chucky Bulilit Pack. Available na sa sari-sari stores. E3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin na nga akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. May TC, ang alkaline nga vitamin C na pamatudaan sa mga eksperto nga may natural nga antihistamine properties. May TC, nagabulig kini para makontrolar ang tanan nga allergies. Pinagi sa pagparbo sang level sang histamine. Para sa epektibong kombinasyon, mag-inom sang May TC kag Santon Plus Herbal Capsule. Aksyon! Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Action Radio Philippines, Standard Time na 6:05. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang oras ginadulong sa inyo sang Scant Marketing. Taghimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita! Evening Edition.
Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Ita sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas kag bugos nga Pilipinas sa welcome na sa pagpangalagad sa aksyon na Balita Evening Edition. Karon nga adlaw Webes sa Oktubre 28 tuig 2021. Ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Para sa mga headlines sa una kita sa mga balita lokal. Pagbakuna sa minor de edad nga may comorbidity sa probinsya, pati gayunon sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. BFP Bacolod naka-alerto na sa pagdumdum sang Piesta Minatay. Sa balita national, DOH gin-deploy na ang manug expire nga COVID vaccines. DILG ginakonsiderar nga siradan ang Dolomite Beach. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay anong nagkahintangan. Responsable at ang balita, dahil na ipalaknan. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala at palanggan.
Bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaom kag kasanag. Na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginagawa. Sa balita, mula sa aksyon. Lasay sa 14 Action Radio Philippine Standard Time kagkaroon sa detalye na sang mga balita lokal. Gintugyan ni Governor Bong Lacson sa mga local government units sa LGU sang pagplano kung paano mapasiguro ang kaluwasan sa mga pumuloy sa COVID-19 sa pagsaulog sang Piesta Minatay. Suno kay Lacson, naibaluan na sa mga LGUs nga sa tion sang tigkalalaga, madamo sa mga tao ang nagabisita sa mga patio. Oktubre 14, 2021 sa nagperma ang gobernador sa Executive Order number 21-47 series of 2021 nga nagapatuman sang temporaryo nga pagpasira sa tanan nga pampubliko kag pribado nga sementeryo lakip man ang mga Columbari sa Negros Occidental umpisa Oktubre 30 tuig 2021 tubtob Nobyembre 2 tuig 2021. Sulo kay Lacson, ini nga EO ang nagabalay lamang sa mga pagsulundan kag ang kada local government unit amo ang magapatuman. Halos na nga mga banwa kag syudad ang nagsunod sa petsa sang temporaryo nga pagpasira magluwas lamang sa syudad sang Talisay. Sa EO nga ginpermahan ni Talisay City Mayor Neil Lizares mag-uumpisa ang pagpasira sa tanan nga sementeryo sa syudad sa Oktubre 29 tubtob Nobyembre 2 tuig 2021. Of course, all the LGUs are aware of the possibility that there might be a surge of visitors before this given date. So they will have to plan out on how to address that. Nabatian si Governor Bong Lacson. Nakalerto ang tanan nga mga miyembro ng Bureau of Fire Protection o BFP diri sa may Bacolod City kag probinsya sang Negros Occidental kadungan sa pagdumdum sang Piesta Minatay. Suno kay BFP Provincial Fire Marshal Chief Inspector Kim Silasio, iya naging manduan ang tanan nga mga bombero sa tagsay nga mga banwa kag syudad sa probinsya nga magpatigayon sang information dissemination campaign sa mga pumuloy o pagi sa mga rekorida, fire safety leaflets na lakip na ang pagbutang sa mga posters sa mga pampubliko nga lugar. Gain pakayag sini nga tuyo sang ila ahensya nga mangin safe ang pagdumdum sang All Souls Day kag All Saints Day.
Sa iban nga balita lokal, nagsaka gidman ang numero sa mga nagapabakuna sang COVID-19 vaccine sa may barangay Mansilingan na syudad sang Bacolod. Ini umpisa nga naghatag sang incentive nga bugas ang barangay. Ini ang ginkompirma ni punong barangay Rodolfo Boy Pico ang sinagaparan nga vaccination drive sa Bacolod. Sulo sa punong barangay kung sadto yara lamang sa isa kagatos ka mga individual ang nagapadulong sa mga vaccination center. Ini ang naglabot na sa mga sobra 300 ka mga individual. Umpisa nga ilagin na sugdan ang paghatag sa mga insentibo tinanikdan nga Lunes, Oktubre 25. Ging klaro man sini nga ang 2 ka kilo nga rice incentive nga ginahatag sa barangay ang mahimo lamang nga ma-avail sa mga nagpabakuna sang first dose. Ginapaabot man sini nga kun tani mas padamo pa nga mga pumuluyo ang natalan nga magpabakuna sa palabuton nga schedule. Ilabi ng ila lugar sa karon amo ang may pinakadabo nga active cases sang COVID-19 sa bugos nga Bacolod. Ay nabasa isa ka resolusyon na appropriation amount para mamatag incentive bubuha mga bakal bugas mahatag do bilang pasalamat lang sa nagpabakuna sa batsang palawagan sa atong gobyerno nga magpabakuna gid para di man sa protection naton. Sa October 25 amo tubig una gid nga panghatag namon nakabulig gid man. Dapat yan ang tingog ni punong barangay Rodolfo Boy Pico sang barangay Mansilingan. Umpisa buwas nga adlaw Oktubre 29 ang pagbakuna sa mga nagaedad 12 tubtob 17 anyos sa kon pediatrics nga mayara sang comorbidity sa may Negros Occidental. Ining patigayonon sa may Teresita Calandone Provincial Hospital sa may syudad sang Silay. Kahapon nga adlaw Oktubre 27 sang ginpahayag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. nga pagasugda na sa Pilipinas ang nationwide rollout sang COVID-19 vaccination para sa mga menor de edad nga 12 tubtob 17 anyos. Samtang ginsiling man ni Undersecretary Maria Rosario Verhering ang Pfizer kag Moderna vaccines among pag-ausaron nga bakuna para sa mga kabataan sa nationwide rollout. Sa datos ng Philippine Statistics Authority kon PSA, may kapin sa 12.7 million ka mga kabataan ang nagaedad 12 tubtob 17 anyos subong nga tuig 2021. Las 6:18 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. TTX ka-aksyon, mataas ba lang presyo? Pamatian namon ginasanligan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton Mga balita may dala inspirasyon Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo Patas kag balanse, matuod nga mensahe Wala sang hinadang pilihan Pagdayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian
Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligal, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sa
kanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse. Kung nagabalik-balik kagkaroon sa detalye na sang mga balita nasyonal. Na-deploy na sa Department of Health ang mga Moderna COVID-19 vaccines nga malapit na lamang nga mag-expire nga ginbakal sang pribado nga sektor. Ang bakuna ang mayroon sang expiration date nga November 30, 2021 nga ginbakal sang private sector nga ang ilang mga empleyado ang nabakunahan na sang gobyerno. Suno kay DOH Undersecretary Mirna Kabutahe, na-deploy ng tanan nga bakuna sa mga lugar nga may maayong nga performance kag mayara sang cold chain capacity. Ginpahayag sang health official nga lakip sa nagbaton sa bakunang Region 3 kag Region 4A nga madasig kag madamo pa sang wala mabakunahan na. Suno kay Kabutahe, tanan nga doses sang bakuna ang dapat mahatag sa sulod sang duha ka semana. Samtang ginakonsiderar sang DILG ang pagpasira sang Manila Baywalk Dolomite Beach tubtub nga matapos ang expansion sang proyekto. Suno kay Interior Undersecretary Jonathan Malaya, nagaplano ang DNR nga siradaan ang lugar bisan nga may portion na sang beach ang nakompleto na, samtang nagapadayon pa ang konstruksyon sang proyekto. Ginpahayag sang DILG official nga posible pagkatapos sang undas ipatuman ang pagsira. Si Malaya nagpangayo man sang klarifikasyon sa DNR sa pagpasira sang lugar kag ginhambalan siya ni Environment Undersecretary Benny Antipulga nga ila ini ginatugyan kay Environment Secretary Roy Simato. Ang Dolomite Beach ang magasiraman umpisa Oktubre 29 tubtub Nobyembre 3 bilang pagsunod man sa National IATF sa pagdumdum sang Fiesta Minatay. Action Radio Philippines Standard Time, alas 6:29. Sa katapusan nga balita nasyonal, ging klaro ni senatorial aspirant kag tagig Pateros Representative Alan Peter Cayetano nga nagapabili dinhi nga isa ka independent candidate. Apisar nga wala ginadulang posibilidad nga mag-endorso man sang presidential sa 2022 elections sa karon luyag sini nga mangin independent candidate. Nagapating ani House Speaker nga sa sini nga pamaagi pwede siya nga mangin tay-tay sa mga presidential candidate para tarakayon ang nagkalain-lain nga mga problema. Inangin palayag ni Cayetano matapos ang pagtamyaw siya ni Manila Mayor Isko Moreno sa iyang kaadlawan. Suno kay Cayetano, nakatutok siya karon sa pagduso sang 5-year recovery plan sa tunga sang pandemic. Well, I'm not discounting the fact that I may endorse before the campaign period, but now in the next few weeks, I'm really looking forward to presenting yung 5-year plan, economic plan, and lalo sa small businesses, no, yung 10 years to pay now, may grace period para manumbalik po yung sigla ng ating ekonomiya. Yun po ang talagang gusto kong tutukan muna at this point in time. So kaibigan ko si Isko, I wish him well, binati ko siya happy birthday, but yun nga po, I'll continue to be an independent for at least a month or two or the next few weeks.
Dapat yan ang tingog ni Taguig Pateros Representative Alan Peter Cayetano. Sa balita, una sa aksyon! Philippine Standard Time, las 6:31, inyo batian ang kabugusan ng mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Webes sa Oktubre 28, tuig 2021. Saluwat ako ang inyong atag balita Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.